Sunog nagluntad sa unang adlaw sang Fire Prevention Month. Mga bumbero naka-heightened alert sumugod subong adlaw. Yaring report. Sa pagsugod sa Fire Prevention Month sa unang adlaw sa Marso, isa ka sunog ang nagsugata sa Bureau of Fire Protection Bacolod. Tiun man niya ginapatigayon ang ibukada sang ila programa. Mayo lang kay na ingagaw ta, do gamay man lang tong damage no sa timing ito kagina manog aton nga misa no masugod na nagresponde pa tong aton nga fire truck. Human sa light materials ang balay nga ginapanagiyahan ni Lolita Cabante, 39 anyos, buta nga badasing nagdako ang kalayo. Kagapon, duwaman kabalay ang ginlamon sang kalayo sa Barangay 2, Bacolod City. Makita sa ini nga video nga nag-ululog yun pa ang mga residente, agod matap na ang kalayo. Isa sa mga puluyan ang ginapanagiyahan sang anay kagawad ni si Joe Mendoza sang Purok Tahong. Isa ka partially damaged kag isa man ka totally damaged nga balay ang resulta sang sunog. Wala man may nasamaran sa among nga insidente. Do wala pa gani natabo ang March nga Fire Prevention Month do damo na ta mga ginrespondihan nga mga sunog kalabanan gid grass fire tungod guro sang chimpo ta subong nga do kainit kagang grabing hangin. Suno sa iya, masobra anom kag fire call ang ila ginarespondihan kada adlaw. Mag-vigilant kita, no? Ang aton nga hindi lang nga Fire Prevention Month mo pag ng pagsugod taman check sang aton no? Every day kuno isa fire prevention, no? Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.